ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 tub 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatsyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth, maayo nga indicator nga maayo man ang imo lawas. Gani halungan gid ang aton nga dental health. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtinlo sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga
dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Philippine Standard Time in punto, 6 ang takna sa aga. Bombo Radyo Bacolod. Maayong aga syudad sang Bacolod, kabugusan nga probinsya sa Negros Occidental, bugos nga Pilipinas, kag bugos nga kalibutan. Iyari na mga pagdulong namon sa inyo sa madalalag ko bago, mainit-init pa nga mga balita dali sa Bomba News and Views after morning edition. Subong adlaw, Webes, Marso 3 sa 2022, mga kabombo, una kita sa aton sining mga headlines, una kita sa aton sining top story of the day. Russian delegation nagabot na sa Belarus para sa ikaduhang round sa peace talks sa Ukraine. Pila ka mga Pilipino sa Ukraine magatabok na sa Poland agud nga makapauli sa Pilipinas bangod sa nagapadayon nga gyera. Samtang sa balita lokal, Assistant Provincial Administrator na ukon sa bahin sang Assistant Provincial Administrator sa Negros Occidental gindagdagan na sang dismissal order bangod sa grave misconduct. Duha ka opisyal sa Provincial Human Resource Management Office gindagdagan sang 60 days preventive suspension bangod sa ginaligar pagtamper sang dokumento. Unvaccinated teacher sa syudad sa Bacolod liwat nga ginengganyo nga magpabakuna batok sa COVID. Bana nga ginaligar nagsakit sa iyang asawa sa Banwa sa Murcia. Patay matapos makabalos sang labo ang misis. Samtang Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nagpromisa nga magahimo sang paagi agud nga madula ang 75 bilyon pesos nga utang sa mga mangunguma sa Land Bank. Sa aton balita national, Pilipinas nagapilar man sang gileon nga pag-untat sang kinagamo sa Ukraine. 17 ka mga OFWs nga nagbiya sa Ukraine kahapon mag-aabot sa Pilipinas sa buong adlaw. Samtang Commission on Elections nagpasalig nga mangin patas ang presidential kag vice presidential debates. Sa ato nagapauna nga balita sa luwas ng pungsod, United Nations General Assembly nagboto nga ikondenar ang invasion ng Russia sa Ukraine. Missiles nga ginpalupad sa Russia sa Ukraine naglapaw na sa 450. Samtang balita sa negosyo Pilipinas, magasulod sa isa ka cooperation agreement kaupo ng Estados Unidos agud nga tun-an ang paglakip sa nuclear power sa enerhiya. Balita sa inampang, Russian kag Belarusian athletes ginpanugutan nga maghampal sa palabuton nga Winter Paralympics sa China. Balita sa entertainment, singer-actress nga si Alexa Ilacad handa nga magbaton sa sexy role apang may kondisyon. Sa balitang espesyal, magkagugma sa Ukraine nga kasal sa unang adlaw sa Russian invasion. Nagupod naman sa Ukrainian forces sa good awayo ng tropa sa Russia. Philippine Standard Time, 4 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga, mga kabombo. Amoy atong aton si mga headlines kag karon lito na kita sa mga detalye na sa ato nagapanguna nga mga balita. Upod sa inyo sining mga tagbalita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Jazz, De Jesus Madrigal. Una kita mga kabombo sa aton sining top story of the day. Liton kita sa Belarus. Nag-abot na ang Russian delegation sa Belarus para sa ikaduhang round ng peace talks sa Ukraine. Suno sa pinuno sang Russian delegation nga si Vladimir Medensky. Kagindugang nga naghalina ang Ukrainian delegation sa Kiev kag padulong man sa Belarus para sa paghinun-anon. Ginalauman ang maining nga mag-abot sa Belarus sa Webes local time. Suno sa kay Medensky, ginsiguro sa Belarusian Special Forces ang sabahin sa mga services ang kaluwasan sa Belarus kay nagpasalig ang Russian military sa safety passage para sa paghihos sang Ukrainian delegation. Ang mga delegations nagikan sa Ukraine kag Russia ang igapresentar sa kaangay nga mga miyembro nga ginpadala naman sa first round sa peace talks. Sa Lunes, natapos ang first round sa pang-istoryahanay sa tunga sang Ukrainian and Russian delegations kung sa diin wala sang may naisugtan ang mga ini. Wala naman gipakigbahin sa publiko ang outcome sang nanginegosasyon. Ang pang-istoryahanay ang nagdugay isang pila ka oras kag nauntat sa makaduwa ka beses. Ang kalawigon sa Panginunano na nagapakita naman nga may yaragid sa istoryahan ang mga delegations. Sa Kiev, Ukraine, nagapla
plano na nga magtabok padulong sa Warsaw o Poland ang mga Pinoy nga yara sa Ukraine. Agud nga makabiyahe balik sa Pilipinas karon nga nagapadayon ang Russian invasion sa pungsod. Sino kay Bombo International Correspondent Ana Sama, direkta sa Kiev, Ukraine. Maayo ang ilang sitwasyon bangod sila ang 50 kilometers pagikan sa sentro kung sa diin malala ang tensyon. Payag sini nga nagdangkat sa duwa kasi man ang maghalin ng Russian troops gikan sa eastern country kung sa diin. Anong kaadlaw na sa karon humalin ang nagsuokon sang nasulod ang Kiev. Apisar nga malinong sa ila bangod malayo sa paglinaway. Wala gyapon ang mga ini nagakampante bangod mabatian sa ila ang paglinupo kung sa diin. Kakay nga nagaagong ang duta. Tundugang panisama nga tuman ka high-tech sa mga kagamitan panggera gani tuman ini kadelikado sa ila nga mga pumuluyo. Payag pa sini nga may curfew nga ginpatuman sa ila humalin alas 7 sang gabi. Bangod mas nagainit ang enkwentro sa tion sang gabi. Kung sa rin dapat nga nakapatay na ang mga suga sa mga iniya. Wala na sang tao sa gwa kag ginapanugyan na sa mga pumuluyo ang magpanago na sa mga bunkers, undergrounds o kon basement sa gabi. Mabatian naman sunod diri ang airstrikes kag pag-ilinaway sa kahawaan. Suno kay Sama, nagasaka na lang ang mga ini kun mag-adlaw na para sa pagkaon kag iban pang mga butanga. Ginapakamaayo man sini nga mas malinong na sa karon ng sitwasyon sa Ukraine kung ipaanggid sang nakaligad ngayon adlaw. Dugang pa sini nga ang ginatarget sa Russian forces sa ilang nga pagpangbomba amo mga establishmento kaangay sang communication towers, gas stations kag mga military bases. Patag ni Sam nga nakaschedule na sila sa pagtabok sa Poland. Apang aminado ini nga delikadong pagbiyahe bangod wala sang masakyan padulong sa Kiev capital. Dugang pa sini nga delikado man sa dalan bangod may mga naka-install nga bomba nga nagalupok sa tion nga malapakan sang guma sang salakyan. Bangod sini mas ginapanugyan sa Ukraine nga magpabili na lang sa pulian. Bangod nagapahuni man ang gobyerno sang Syrian o kung siren sa tion nga maglala ang sitwasyon nga sinyales sa magpanago na ang mga pumuluyo. Pupunta kami sa Poland kasi tutulungan naman kami ng General Consulate, Philippine Embassy ng Pilipinas diyan sa Warsaw, Poland. Iga-guiding kami ng consulate dito sa Kiev, papunta doon sa Lviv. Then after Lviv, may mag-a-assist sa amin doon na mga officers galing sa Warsaw Embassy ng Pilipinas sa Poland. And after that, ilipat na kami papuntang Pilipinas. Nabatian na payag ni Bombo International Correspondent Ana Sama, direkta sa Kiev, Ukraine. Philippine Standard Time, 8 minutos na nakalipas sa takda alas 6 sa aga, mga kabombo. Lito na kita sa madetalye na sa ato nagapangunang mga balita lokal. Gindagdag na ang dismissal order bilang Assistant Provincial Administrator sa Negros Occidental Comprehensive Health Program o kunang NOCHP Division Officer in Charge nga si Maria Mina Pillejo sa nakaligan nga Huwebes, Pebrero 24. Sunod sa kay Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr., ini ang may kantanan sa ginapangatubang sininga kaso nga grave misconduct ka gross neglect of duty, may kantanan sa napamatud-an nga discrepancy sa pundo sang NOCHP. Naibaluan nga ang NOCHP ang gintukod sa idalom sang administrasyon ni Anay o kundi the late Governor Alfredo Marañon ang nagasabat sang hospital bill sa ginatos kalibo nga neglusyanon sa tion nga ma-admit sa mga hospitals nga ginapadalagan sa probinsya. Ini ang may kantanan naman na talana nga pundo para na sa bilog nga tuig. Apang nagumpisa ang investigasyon sang anomalya nga sang una naman nga tuig sa pagpungko ni Governor Eugenio Sebong Lacson sang naibaluan may balayran pa ang probinsya nga 10 milyones ka pesos sa mga hospitals kasubong man sa mga bulong. Kaginakatingala naman ini sang gobernador bangod nga naubos na ang budget sang NOCHP para sa bilog nga tuig, wala pa mabayaran ang billings. Adugang pa nga inkaso gidman nga kulang ang budget sarang man nga ma-allocate ang supplemental budget para diri. Bangod sini gindagdagan sa show cause order. Ining si Pillejo kadungan sa 60-day preventive suspension bangod nga sa ginaligan unaccounted financial transaction. Natapos naman sa opisyal ang 60-day prevention suspension kay ini ang gin-assign naman sa Provincial Administrator's Office samtang nagapadayon ang hearing sa kaso. Patag ni Nilias nga napamatud-an sa investigasyon nga mayara gid man sang discrepancy bangod sa grave misconduct ka gross neglect of duty. Nagdesisyon ng Provincial Legal Office para sa dismissal order kag ini ang ginpasa kay Governor Lacson nga giliw naman sini ginpermahan. Bangod sini giliw nga ginserbe ang dismissal order sa tong Pebrero 24. Sunod sa kay Nilias, may diretso ang natungdan nga mag-apilar sa korte angot naman sa ginapangatubang nga kaso. Gindagdagan sang 60 days preventive suspension ang duwa ka opisyal sang Provincial Human Resource Management Office o PHRMO.
Bukod sa kinaligar pagtamper sa mga opisyal nga dokumento kung sa daina, ginisla ng pangalan sa empleyado sa probinsya nga ginhatagan na sang permanent status. Madumduman nga sang damlag lang, ginreklamo sa mga katapos ang Progressive Alliance of Capital Employees. Ang anay pinuno sa opisina nga si Attorney Annabel Palek, gani ini ang nagalin naman sa pwesto. Siya ang ginbuslan ni Officer in Charge Filomeno Guzon sa karon. Si Guzon naman nga miyembro sa selection committee kag ang iyang mga secretariat sa komitiba nga si Dayday Lopez nga mo ang nagapangtubang sang kaso nga falsification of an official document kag dishonesty. Sino kay Negros Occidental Provincial Legal Officer Attorney Alberto Nilias Jr. Ang opisina mo ang nagauyat sa mga dokumento nga may kagtanan sa pagpromote sa mga empleyado sa gobyerno kaangay sa casual employee. Agud mga regular employee kasubong man ang pagpataas sang grade o komposisyon. Patag ni Attorney Nilias nga ginpasaka ang kaso sa Provincial Legal Office ang nag-ugat sa ginaligar pagtamper sang dokumento. Sino kay suno sa abogado, ang selection committee ang ginapamunuan ni Governor Eugenio Sibong Lacson. Kung sa ding kabayan man si Lopez ang naka-finalize ng appointment ng isa ka empleyado nga gin-assign na bilang permanent status sa Teresita Lopez sa Landon Provincial Hospital sa siyudad sang Silaya. Ang dokumento ang nagpermado man sang tanan nga kabayan sa selection committee. Matapos permahan ang appointment, ang dokumento ang ginbalik naman sa Provincial Human Resource Management Office. Apang natukiban nga ang pangalan nga ginaprobahan para sa permanent status ang giniislan. Sunod kay Attorney Nilias, samtang yara sa 60 days preventive suspension ang duwa ka opisyal. Magkapatayon man ang investigasyon sa kaso. Samtang ginpatpat naman sa chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Palunsod sa Bacolod, ang mga kondisyon na good nga mapatigayon ay expanded face-to-face classroom instruction. Sunod sa kay Bacolod City Councilor Renicito Novero, nag-meeting sila kahapon upod sa Superintendent sa Department of Education o DepEd Division of Bacolod City, school heads, mga manunudlo, members ng local school board, kaupod ang mga representative sa Emergency Operations Center o ng EOC. Gindiskusyonan sa mga ini ang nanungod sa pagpatigayon sa expanded face-to-face classroom instruction o sa din hindi lamang limitado sa 4 ka eskwelahan nga una naman na ginrekomendar kundi subong man ay iban pa nga bulutuhan sa syudad nga naghanda naman sa pagpatuman. Dugang pa ni Novero nga may mga sentimiento man ang mga ginikanan nga luyag na sa maini nga magbalik ang face-to-face classes sa ila sining nga mga kabataan. Apang may pila naman ka mga kondisyon antes sining mga ipatuman sunod sa kay Novero, mga fully vaccinated lamang nga mga estudyante ang mahimo nga magpartisipar santo sa nakasutdan sa local government unit subong man ang sabahin sa mga manunudlo. Kinanglan man nga mapatuman sa estrikto minimum health protocol sa klase. Samtang antes pa man makapatigayon sa face-to-face classes ang eskwelahan, required ang mga principal nga mag-secure sa pagkonforme sa mga barangay officials. Inibangod ang mga opisyales sa barangay kundiin na hamtang ang bulutuhan amo ang may direkta nga access sa mga pumuluyo kayara man sa maini ang informasyon nga may kantanan sa positibo nga kaso sa COVID-19. Kinanglan man nga magpangayo sang clearance gikan sa alkalde sa syudad kag sa Sangguniang Palunsod. May policy ang lokal ng gobyerno nga dapat fully vaccinated ang makaparticipate. Ang Department of Education niya nagasiling nga it can be permitted provided nga may konsentimiento mga ginikanan. Kuti may kolisyon, may bungguanay sa tunga sang duwa ka ahensya sa gobyerno. Kuti hindi karon ang mga prevail. Mayaman si informed us na in that case, ang policies ng local government unit will prevail. Ang kabayan sa pagpag ni Councilor Renicito Lovero, Chairman sa Committee on Education sa Bacolod City Council. Liwat nga nagpanugyan ng chairman sa Committee on Education sa Sangguniang Panglungsod sa siyudad sa Bacolod sa mga nabiling nga unvaccinated nga manunudlo nga inkonsiderar ang pagpabakuna. Madumduman nga sa nakaligan nagadangat na pa sa masobra 1,000 ang mga manunudlo nga wala na bakunahan. Gani ginsapol ang mga ini ni Bacolod City Councilor Novero nga nagresulta sa pagpabakuna sa madamo kag karon. 133 na lang ang mga teaching personnel nga wala pa nabakunahan. Samtang 54 naman ang unvaccinated nga non-teaching personnel. Pagin panugyan ni Novero sa mga prinsipal nga istoryahon ang mga unvaccinated nga manunudo kag ipanugyan sa mga ini ang importansya sa pagpabakuna. Pasali sa konsehal nga siya mismo ang buhi nga pamatuod nga wala sang malaing nga epekto sa lawas ng COVID-19 vaccines. Sa piyak nga bahin, sunod rin madamo naman sa mga wala nagpabakuna ang natapikan sa virus. Naglala ang kondisyon tubtob sa napataya. Aminadawan ini nga hindi kung hindi mapilit ang isa ka individual kung hindi luyag magpabakuna ilabi na nga masami may nanari-sari man ang mga ini nga rason kaangay isang religious, medikal, psychological kag iban pa. Apang pangabay sinikon mahimong ay konsiderar sa mga unvaccinated nga manunudo ang pagpabakuna. Dugang pa sini nga nagginakahangawaan niya nga magdangat pa sa pagkadula sa trabaho ang panindugan sa mga nasambit nga manunudlo batok sa pagpabakuna. Out
of our teaching force, mga 133 teachers na lang ang nabilin, wala na bakunahan. Ang non-teaching force, ang aton DepEd lokal, mga 54 na lang ang wala na bakunahan. So I encourage our principals and school heads to commune with these teachers, talk to them, and explain to them nga kita mga buhi nga ebidensya na ang bakuna wala simbalain nga ginatuga sa atong dawat. Nabate na pa ni Councilor Renisito Novero, ang chairman sa Committee on Education sa Bacolod City Council. Ginathag sang city official sa Bacolod nga required gihapon ang mga biyahero sa nga magasulod sa Bacolod nga magasumiter sang requirement sa ESPAS. Dugang nga detalye siniyari sa report ni Bomboan Sindol Sorilla. Apisar sa pagpapanaog sang Alert Level 1 status sang syudad sang Bacolod, magapabilin sa gihapon ang ESPAS requirement sa mga travelers nga magalabay sa Bacolod Silay Airport. Sa pagpahayag sa Bombo Radyo ni SP Committee Chair on Returning Residents Councilor Cindy Rojas nga bangod sa pagpabilin sang probinsya sa Negros Occidental sa Alert Level 2 kung sa rin nag-require sa gihapon sang ESPAS para sa mga travelers sang probinsya, ang mga biyahero naman sang syudad sang Bacolod nga magalabay sa airport ang iga-require sa gihapon sang ESPAS sa rason nga jurisdiction sang Negros Occidental ang Bacolod City. Paathag ni Rojas nga wala man sang kabalakan ang mga travelers via airlines bangod automatic approved naman kung ikaw ang mag-apply sang ESPAS. Yari ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Cindy Rojas. Actually, wala na kita restrictions, only that you need to show your vaccination card lang man after request sa mga airlines at ang ato ng mga mga barko bala. Niya problema da Bomboan because ang airport natin is still under the jurisdiction of the province and since they are still under alert level 2, yun naman po nila to use the ESPAS. So, ang ato nga mga pasahero taking the airlines, silang lang din gihapon the register sa ESPAS. But since our ESPAS has been unrestricted since last month, so wala man problem nga mag-apply sa ESPAS, so wala, auto-approve man siya Pagka-apply mo, auto-approve man dayon ng ESPAS. So hindi man siya hassle para sa aton gid nga mga pasahero. Nahibaluan nga humalin sang tinalikdan nga bulan, nangin unhampered na ang mga travelers pasulod sa Bacolod kung sa din igapresentar lamang ang vaccination card sa ports of entry kag wala na naga-require sang negative antigen result o kung negative RT-PCR tests. Balita, nagikan sa Bacolod City Government Center, ini si Bombo Ansindol Sorilla para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, number 1 sa Bacolod, Basta Radyo, Bombo! Para sa katapusan nga balita lokal, patay ang bana matapos ginabos ang iya mismo ang asawa sa Purok Bugas, Barangay Santa Cruz, Banwa, Murcia, Negros Occidental. Ang biktima ang kilala kay Florencio de la Cruz, 69 years old. Samtang ang suspitsado naman naging kilala kay Luz Mary de la Cruz, 58 years old dun sa mga residente sa lugar. Sunod kay Police Senior Master Sergeant George Romo, investigador sa kaso. Samtang yara sa gwa sang balay si Luz Mary, kaupo lang iya 24 years old nga anak kag nagapanghimos sa mga ini sa mga binial nga kahoy. Hinali na lang sini nga nabatian nga nagsinggit ang iya 30 anyos nga anak gikan sila balay. Gilayon man ini nga nagpauli kag dito na sini naaptan nga ginasakit ni Florencio ang ilang nga bata. Sunod kay Romo, ginatinguan pa ni Luz Mary nga mapunggan ang bana. Apang makadua ka beses ng ini nga gintikwang apang sa makita sini nga naghahana siya nga labuon sang iya nga bana. Gilay naman sini nga gilabuot sang isa ka talibo nga suno kay Romo. Mahimo nga nagdulob na ang pensar sang suspitsado bangod sa kaakig sini. Ginlabo-labo sining iya nga bana kag nga nakaangkon sang madamo nga pila sa lawas. Gindala pa sa ospital ang biktima apang wala na natabangan pa kag nagdeklarar nga dead on arrival. Sunod sa investigasyon sa Murcia Municipal Police Station, masabi nga ginasakit ni Florencio ang iyang mga kabataan kag asawa. Sa karona, si Luz Mary de la Cruz ang nakahunong na sa Murcia Municipal Police Station kag natala na nga pasakan sa kaso nga parricide. Ang bata na sakit ang iya nga bata, pagpauli iya, ana ito kasi nga kunggan, siya, kaduwa sa duro, duga sa kainit la, nakita iya nga, anak naman sa nga labon, ng iya nga bana, katapos ining asawa sa talipong, dito yan na labo ang iya nga bana sa pila ka bisis. Nabatay ng paig ni Police Senior Master Sergeant George Romo, investigador sa Murcia Municipal Police Station. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo!
samtang Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinluan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan naton ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balachagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. Ang prevalence sang dental caries sa mga permanent teeth ang nagapabilin nga mataas sa 90% throughout the years. About 92.4% sa mga Filipinos ang may tooth decay, kag 78% ang may gum disease o kon periodontal diseases, santo sa report nagikan sa DOH. Bisan pa nga ini ang preventable o kung matapna, ini nga balatian ang nagapikto sa halos kada Filipino at one point or another sa iya nga pagpangabuhi. Ang pag-practice sang good oral kag dental hygiene kaangay lang sa paghalong kag pagtatap mo sa imo kaugalingon. Nagatap na ini sang bad breath, tooth decay, gum disease, resulta ang healthy nga baba. Ang healthy nga baba o kon mouth maayo nga indicator nga Bacolod. Number 1! Paradyo Bombo!
Philippine Standard Time, 25 minutos na nakalipas sa taklas 6 sa aga, mga kabombo. Dugang nga balita, ginpromisa ni Aksyon Demokratiko, presidential aspirant, kag Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso nga kun siya ang magapungko bilang presidente sa Pilipinas, magahimo ini sang paagi, agud nga mapana sa mga utang sang Agrarian Reform Beneficiaries o kun ARB. Sunod sa kay Dumagoso, ini ang mangin kabahin sang pagpaningwa sang gobyerno nga masuportahan kag maprotektahan ang mga mangunguma nga Filipino kag masiguro ang seguridad sang pagkaon sa pungsod. Indugang pa siningaluyag niya nga mabuhinan ang dako nga palasanon sa mga mangunguma, mangun nga madula ng ila sining nga mga utang. Suno sini ang tuman ka gamay nga butang para sa iya kung ikumpara sa binilyon nga pundo sang pungsod nga nagakauyang bangod sa korupsyon. Kang suno pagidiri, 75 bilyon pesos ang balor sini kag lista naman sa tubig. Suno sa iya ang tag-iya sang kwarta amo ang Land Bank of the Philippines nga isa ka government-owned and controlled corporation kag hindi manigar nga nagakadulaan sang 700 billion pesos ang pungsod kada tuig bangod sa korupsyon. Suno pa sa kay Mayor Isko kon maaprobahan kag mapatuman na ang amnestiya sa mga utang, makabig na sang mga mangunguma nga sila ang nagapanag-iya sang duta nga ila gina talauma kag ginatamnan. Philippine Standard Time, alas 6:26, sukon 26 minutos na nakalipas sa takna ng alas 6 mga kabombo. Kagkaroon, dito na kita sa mga detalye na sa ato nagapangunang nga mga balita nasyonal. Nag-apilar ang Pilipinas sa giliyon nga pag-untat sang ginamo sa Ukraine kasunod sa invasion sa Russia kag nagpanuwagan sa mga partido nga involvado nga mag-forge sa isa ka peace accord. Sa isa ka press briefing, ipahayag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles nga nag-apilar ang pungsod sang pag-untat sang pagkuha sang kabuhi kag nagapanawagan sa mga estado nga involvado nga magdihon sa kasultanan nga makabulig naman sa pagtapna sang giyera sa kalibutan nga naga-recover pa sa COVID-19 pandemic. Sunod sa kay Nograles, ang maragtas kag mangin kapalaran sa kalibutan ang nagatebente naman sa desisyon nga paghimon sa mga pinuno. Gindugang man sini nga nagaisa ang pungsod sa pagpangabuyo kaupo ng mga pumuluyo nga pag-ubayan ang mga lideres sang kaalam kamatudtod nga desire nga magsalbar sang kabuhi, magtukod sang harmony sa mga kaingon nga pungsod kag magkasugot sang kalinong para sa katawhayan. We appeal for an immediate end to the unnecessary loss of life and call on the states involved to forge an accord that can help prevent a conflagration that could engulf a world still struggling to recover from the COVID-19 pandemic. The course of history and the fate of our world will be shaped by the decisions that will be made by its leaders. We are one in prayer, together with all peace-loving citizens, that they be guided by wisdom and a genuine desire to save lives, establish harmony among neighboring nations, and forge a just and lasting peace for humanity. Ang kamay sa pagpag ni Acting Presidential Spokesperson Carlo Nograles. Ginpaig na si Labor Secretary Silvestre Bello III kahapon nga 17 ka mga Pilipino nakahalin na sa Ukraine ang natalan ang magabot sa Pilipinas. Suno kay Bello, ang 17 ka mga Pilipino ang nagikan sa Poland matapos nga gin-evacuate sa Ukraine nga padayon sa karon nga ginaatake sa Russia. Gitayaman ni Bello si Department of Foreign Affairs Secretary Teodoro Locsin Jr. bungod sa personal sining nga pagsugat sa mga Pilipino sa Lviv, Ukraine. Suno kay Bello, believe ini kay Locsin bangod ginsugat sini ang sang personal. Ang 17 nagikan sa Lviv padulong sa border sa Poland. Kag nagikan sa Poland, nagbiyahe sila kag padulong sa pungsod ang 17 ka mga OFWs. Ipahayag man sining may mga Pilipino nga hindi paluyag magpauli sa Pilipinas kag nagapabilin ang mga ini sa Ivano-Frankivsk sa Ukraine. Kag nagahulat nga magtawhay ang sitwasyon. Sa February 18, anong ka mga Pilipinong nakapauli nagikan sa Ukraine. Samtang 21 naman ka mga Pilipino seafarers nagikan sa Ukraine ang safe nga nakaabot sa borders sa Republic of Moldova sunod sa DFA. Ang all-Filipino cruise ang MVS Breeze nagikan sa Chornomorsk, Ukraine. Ang ginbiyahe sa bulig sang Philippine Honorary Consul sa Moldova, Victor Gaina. Kag koordinasyon sa Philippine Embassy sa Budapest. Samtang nagatubangay ang mga kandidato sa pagkasenador sa debate nga ginpatigan kagabi kung sa din ilang nga ginplastar ang mga plano kung sila ang mapilian bilang senador sa 2022 elections.
kung siya ang makabalik sa Senado, ginpromisa ni House Deputy Speaker Lauren Legarda nga taga niya sang prioridad ang pag-generate sang trabaho kag pag-recover nagikan sa pandemic. Ipahag naman ni PDP Laban Senatorial Bet House Deputy Speaker Rodante Marcolete nga tingwaan sini nga mapanubo ang cost sang elektrisidad. Kaangay ni Legarda, ipahag naman ni Attorney Larry Garon nga igaduso sini ang mga hagna nga maghatag naman sa dugang nga trabaho. So na Senatorial Aspirant Salvador Panelo, Carl Balita kag Ibrahim Albani ang nagpahig naman nga taga nila sang prioridad ang ikaing lawas kag edukasyon agud nga mapasanyog ang kalidad sang kabuhi sa mga Filipino. Ang independent senatorial candidate naman nga si Agnes Bailend ang nagpahayag nga mangin priority legislation sini ang pag-reorganize ang bureaucracy. Sunday, former Palace spokesman Harry Roque Jr. kag former Agrarian Reform Chief John Castreciones ang nagkomite naman nga mag-propose ang bag-o nga mga measures nga mag-resolve sang healthcare kag economic problems agud nga mabuligan ang post-pandemic recovery sang Pilipinas. Pag-asigurohon sang Commission on Elections nga ang presidential kag vice presidential debate sa mangin patas kag makabulig sa mga butante nga makilalaan ang mga kandidato. So kay Comelec spokesperson James Jimenez, ina-finalize na sa poll body ang formal o konong formates ng debate. Sunod diriya, ang ila primary goal amo ang marepresentar ang format sa mga o formats ng debate sa mga kandidato kag maintindihan sa mga inikon ano ang ginalauman sa ila. Ano ang sarang kag hindi nila sarang nga mahimo sa framework sa debate kag ang ma-assurance nagikan sa Comelec nga ang debate ang mangin patas. Pagginpahayag man sini nga ang mga pamangkot ang maga-focus lamang sa ilang mga plataporma kay sa kung ano ang ila paghimuon kag iga-interrogate ang ilang mga plano. Siguroon sa poll body nga naintindihan sa publiko kung ano ang plano nga himuon sa mga aspirants. Mayara naman sa mga journalist nga ginapanumdum ang Comelec agud mag-moderate sa debate. Suno kay Jimenez, nga nagapati sila nga nagakadapat ang isa ka journalist nga mag-host sini kag makasalig ang mga aspirants nga mangin patas ang pagtratar sa kada kandidato. Sa kadapusan nga balita national, gimpahayag naman ni Department of Education Secretary Leonor Briones nga kabugusan nga 4,295 nga mga eskwelahan sa bilog nga pungsod ang nagpartisipa sa progressive expansion phase ng face-to-face classes sa tunga sang COVID-19 pandemic. Sa laging handa briefing, ginreport ni Briones nga 6,213 ka mga eskwelahan sa bilog nga pungsod ang handa na nga makigbahin sa limited in-person classes subject sa criteria ang gitalalas ng DepEd. Sa 4,295 ka mga eskwelahan nga nalabot ang criteria, mayara sa 76 ka mga private schools nga nagparticipate sa pilot in-person classes as of March 1 sang nagsaylo ang National Capital Region kag 38 kay ban pa nga mga lugar sa Alert Level 1. Apisar sa pagbukas sa eskwelahan sa physical classes, impag ni Briones nga iga-implementar gihapon ang blended learning agud nga maka-adapt ang mga kabataan sa technology. Gin-emphasize man sa Education Chief nga ginalauman nila ang 100% attendance sa mga estudyante apisar nga blended online o physical classes ang ginapatigayon. The schools na ready, which is 6,213. As of today, March 1, ay 4,295 schools na ang nag-umpisa ng face-to-face o yung pabiro nating tawag na face-to-face. So the progressive face-to-face and blended learning as part of blended learning has already started as early as February. And we are anticipating na lalong dadami ang mga schools na sasali. Nagikabahin sa pagpahayag ni Deputy Secretary Leonor Briones. Philippine Standard Time, 34 minutos na nakalipas sa takla 6 sa aga. Mga kabombo, litong kita sa ato nagapuna nga balita sa luwasang pungsod. Nagboto ang United Nations General Assembly nga ikondenar ang invasion sang Russia sa Ukraine. Ini ang ginagkabig nga denunciation sa kalibutan batok sa Russia. 141 ka mga nasyon ang nagboto nga pabor sa tikang, 5 ka pungsod ang nagpamatok kag 35 ang nag-abstain. Ang 5 ka pungsod nga nagpamatok sa pagkondena sa Russia ang gilakipan sa Russia, North Korea, Eritrea, Syria kag Belarus nga close allies sa Russia. Samtang gina-display naman resulta sa screens on chamber na padigayon sa standing ovation ang mga diplomats. Ang resolusyon ang nagademanda naman ng Russian Federation ang dapat nga mag-withdraw sa military forces ini nagikan sa teritoryo sa Ukraine immediately, completely kag unconditionally. Antes, nagboto ang mga diplomats na kabato naman sa palakpak nagikan sa UN General Assembly Chamber si Ukrainian Ambassador Sergei Klistitsia.
Pagkatapos ng pagboto, ginpahayag naman ni UN Secretary General Antonio Guterres nga ang ining nga mensahe ang matunog kag matag kag nagapanuwagan nga utato na ang pagpangatake sa Ukraine. Suno sa kay Guterres, dapat respetuhon ang territorial integrity kag soberenya sang Ukraine in line sa UN Charter. Nagpatigay ng Russia sa masobra 450 ka mga missile launches. Humalin sang nagsugo ng invasion sa Ukraine suno sa isa ka senior US defense official. Ang missiles ang ginlunsyar sang ang ginalakipan sa nagkalain-lain nga kag size kang isang short range, medium range, surface air missiles kag cruise missiles. Nagkapabili naman nga contested ang airspace sa Ukraine. Ang Ukrainian air kag missile defense capabilities ang nagapabiling intact kag viable apang kaangay man sini ang Russia. Sunod sa isa ka senior defense official, wala sang significant kapag bago sa ground sang Ukraine kahapon kung siriin. Gina-estimate sang Estados Unidos nga nag-commit ang Russia sang 80% sang available combat power nga ginhimo sa gwa sang Ukraine. Apisar nga wala gid sang appreciable movement sang Russian forces nga nagpadulong sa Kiev. Humalin kahapon, nagdugang naman ang missiles kag artillery nga nagatarget sa syudad lakip na sa mga infrastructures. Sunod sa opisyal, napisar nga nagapatay ng pagpangatake sang Russia sa Cherniv kag Kharkiv. Wala naman sang senyales nga luyag i-invade sang Russia ang maskin din sa isa. Sa karon, wala pa sang tulid nga data kung pila ang fatality sa Ukraine apang ginato sa nadulaan sa kabuhi kag napilasan lakip na ang mga kabataan. Sa ano kinapusan nga balita sa luwasang pungsod liton kita sa Estados Unidos, nakabaton sang bipartisan standing ovation si US President Joe Biden matapos ini nga nagpanawagan sa mga miyembro sang Kongreso na magtindog sa House Chamber agud nga magpakita sang suporta sa Ukraine sa iya labing una nga State of the Union Address kahapon. Gin-deliver ni Biden ang iya labing una nga State of the Union Address unsa ring gindiskusyonan sini ang pila ka mga issues ang ginatubang sa Estados Unidos lunsay sa domestic ug foreign front samtang gina-reaffirm sa mga Amerikano nga pungsod kag ang mapumulo sini ang makusog. Samtang naging focal point kag ginsugura ni Biden ang iyang remarks pinaagi naman sa pag-address sa konflikto sa pagpakita sang solidarity sa bayan sa mga Ukrainians. Gikilala ba ni Biden si Ukraine Ambassador to the United States Oksana Markova kag nga isa sa mga guest ni First Lady Jill Biden kag nagtindog samtang ginauyatan ang flag sang Ukraine. Bilaman ka mga miyembro sang Kongreso ang nagsuksok sa blue nga yellow o kon blue kag yellow bilang pagsuporta naman sa pungsod. Gindusod naman ni Biden ang unity batok sa Russia sa Estados Unidos kasi iya mga allies. Sunod sa kay President Biden sa away sa tunga sa demokrasya kag autocracies. Ang demokrasya ang nagasaka kamakitaan nga ginapili sang kalibutan ang bahin sang kalinong kag seguridad kag ginakabig niya ini nga matudtod nga test. Nagpasalig naman ini sa mga pumulo sa Estados Unidos apisa sa ginalantaw nga epekto sa economic sanctions batok sa Russia nga hindi magkangawa ang mga Americans bangod mangin maayo ang ila sini nga sitwasyon. We, the United States of America, stand with the Ukrainian people. Throughout our history, we've learned this lesson. When dictators do not pay a price for their aggression, they cause more chaos. They keep moving, and the cost, the threats to America and America to the world keeps rising. That's why the NATO alliance was created, to secure peace and stability in Europe after World War II. The United States is a member along with 29 other nations. It matters. American diplomacy matters. American resolve matters. Ang kabahin sang pagpamulong ni US President Joe Biden. Para sa itong nga balita sa negosyo, magasulod ang Pilipinas sa isa ka cooperation agreement kaupo ng Estados Unidos. Aguto na na viability sang paglakip sang nuclear power sa energy mix. Sang pungsod sunod sa isa ka opisyal sa Department of Energy. Sunod ka Energy Undersecretary Gerardo Ergueza Jr. Magaperma ang ahensya sang cooperation agreement sa small modular reactors. Study kaupo ng Estados Unidos duwa ka semana humalin subong. Sunod naman kay Energy Secretary Alfonso Cuse. Ginaulat na lamang sa Department of Energy ang approval ni Presidente Rodrigo Duterte. Agud lakip ang nuclear energy sa power mix sang pungsod matapos ginsubmit sang ahensya ang pagtuon nga ginapatigayon sa Nuclear Energy Program Interagency Committee o NEP IAC sang 2020. Sang Marso 2020, ginpresentar ni Kusing kay Duterte kag sa mga miyembro sang gabinete nga ang isa ka proposal agud lakip ang nuclear power sa energy mix sang pungsod. Bangod na ginalauman nga ang Pilipinas sa makaangkon sang rapid growth sa electricity demand considering kinahanglan ang 24/7 power. Nagperma man ang Pilipinas ang kaangay nga cooperation deal sa Russia sang 2019. Wala naman sa mangin epekto sa nuclear power study agreement sang pungsod kaupo ng American sa tensyon sa tunga sang Ukraine kag Russia. Para sa aton nga foreign exchange rate,
Ang isa ka US dollar may baylo nga 51 pesos and 24 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 55 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 76 centavos. Ang isa ka Saudi Arabian riala may baylo nga 13 pesos and 66 centavos. Kagang isa ka euro may baylo nga 57 pesos and 3 centavos. Ang average nga presyo sa produktong petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabalora sa 61 pesos and 20 centavos, tubtob 67 pesos and 69 centavos. Ang premium na gabalora sa 61 pesos and 95 centavos, tubtob 69 pesos and 14 centavos. Kag ang diesel na gabalora sa 55 pesos and 37 centavos, tubtob 58 pesos and 9 centavos. Para sa aton nga balita sa hinampang, ginpanugutan ang Russian kag Belarusian athletes nga magampang sa palaabuton nga Winter Paralympics nga magabukas ini nga semana apis sa invasion sa Moscow sa Ukraine. Ginangkat sa International Olympic Committee ang Sporting Federation sa bilog nga kalibutan nga hindi pag-ilakip ang mga atleta nga gikan sa Russia kasubong sa Belarus bukod sa pagpang-atake sang Russia sa Ukraine. Apang kahapon, nagpatikayon sa pasang meeting ang International Paralympic Committee o IPC kag nagpagwasang statement nga ang mga atleta nga gikan sa duha ka pungsod ang panugutan nga mag-compete bilang neutrals. Suna sa committee, sila mag-compete sa idalom sa Paralympic flag kag hindi pag-ilakip sa medal table. Kalabanan naman sa sports world ang nagaunong sa Ukraine. Ginukas ang FIFA ang Russia sa 2022 World Cup. Samtang ginba naman sa World Rugby ang Russia kag Belarus sa tanang international events until further notice. Si Russian President Vladimir Putin nga isa ka accomplished judoka ang ginsuspende man bilang honorary head sa International Judo Federation. Philippine Standard Time, 41 minutos na nakalipas sa taklan 6 sa aga, mga kabombo. Liton kita sa Chika Chika Showbiz News. Handa nga magbaton sa sexy role o kung pictorial ang singer-actress nga si Alexa Ilacad sa kondisyon nga magadala ini sang mensahe na tuy sa women empowerment. Si Ilacad, 22 anyos, ang gipamangkot kung handa ini nga magpakita sang bare skin para sa isa ka project. Sunod sa iya, ginakabig sini nga pagpanghangkat ay isa ka sexy cover girl shoot. Apang handa naman ini basta maayo lang ang pagpadayon sini. Sunod sa kailakad, inspirasyon sini nga sa isang sexy image nga luyag sini nga sundon si Dua Lipa. Bangod mayara ini sa empowered strong woman vibe. Sunod diri kung mag-post gid man siya magazine cover, luyag sini nga mangin inspirasyon sa iban nga mangin komportable sa ila kaugalingon nga panit. Sunod pa kay Alexa, hindi sini luyag nga mangin taman ka revealing o kung makitaan sa mga tawo nga isa ka empowered woman nga confident sa iya kaugalingon kag hindi man kinahanglan nga ipakita ang tanan para sa kung mapamatud-an ini. Manunduman nga sa isa ka reality show, ginpakigbahin ni Alexa sa paghinunanon sini sa isa ka resident psychologist, psychiatrist, nga siya ang naga-struggle gali sa body dysmorphia kag sumuma nagaanto sang depresyon. Para sa aton nga Bombo Health News, nagpanawagan ng Philippine Heart Association o PHA sa tanan nga mga persona nga nagin-diagnose ng cardiovascular disease nga magkuha sa COVID-19 vaccine booster shots. Pagluwas sa primary vaccine series, sa duwa nga ginpakita ni PHA o sa data nga ginpakita ni PHA President Dr. Gilbert Villela, ang nagapangunang gintunan sa mortality sa Pilipinas sang Enero tubtob Oktubre 22, 2021 among ischemic heart disease kag ginsundan sang cerebrovascular disease kag ginalakipan sang stroke ikatatlo sa listahan ng COVID-19. Sunod sa iya, ang mayara sang heart condition sa masaming nga nagapakita sang sintomas. Sunod kay Villela, posibleng mild lamang ang makuha sa sintomas sang mga may heart disease. Apang masaming mas severe ang response sa mga nagasuper sini sa COVID-19 infections. Kangay man sunod sa ang mga yara sang diabetes, hypertension kag obesity. Gintawag man sini nga perfect storms ang pagangkon sang heart disease sa COVID-19. Gani nagpanugan ini sa mga pasyente nga magpa-booster regardless ang branda. Bangod dun sa safe kag epektibo ang mga ini nga mayara sang cardiovascular disease. Samtang sa aton balita espesyal, isa sa mga ginasumpa sa tiunsang pagpakasal ang mag-updanay sa hirap at ginhawa through thick and thin sa buhay at kamatayan, no? Apang panindugan naman kag ukon panindugan mo bala ini kung bago pa lamang ikaw nga ginkasal, kaangay na lamang sang couple sa Kiev, Ukraine. Nga napilitan nga padagayunon sang temprano ang kasal nga nakaschedule kung tani sa Mayo matapos nga magdeklara sang giyera ang Russia.
Samtang ang Ukraine ay yara sa tunga sa kinagamo kadungan sa padayon nga pagsulong sa Russian forces agud nga mapasakop ang pungsod sanday Yarina Arieva kang partner nga si Sviatoslav Forsin nagpakasal sa pamaagi nga wala nila napensaran. Ang young couple ang gikasal nga hindi wedding bells ang mabatian kundi pag-uwang sa mga sirens so konserin ka mga airstrikes. Apang gikakibot naman sa tanan sang ang couple nga gikasal sa Pebrero 25 nag-upod pa sa Ukrainian forces para mag-away batok sa Russian invasion. Kasunod lamang sa adlaw sa ila sini nga kasal. The sort of honeymoon ini. Makita sa Instagram sang couple ang ilang mga litrato nga nagapalagayan sila sa ila sini nga wedding vows. Apang ang kasunod nga mga litrato ang nagapakita naman sa couple nga nagakapot na sang AK-47 rifles ang naka-gear up na agud nga magbato sa mga kontra. Santo sa report, ang 21 anyos nga si Yarina kag 24 anyos man nga si Sviatoslav ang gikasal sa St. Michael's Golden Domed Monastery sa Ukrainian capital nga Kiev. Ginapayag nga plano kuntani sa mga ini nga magpakasal sa Mayo 6 kay ga-celebrar ini sa isa ka restaurant. Apang nagbaylo ang ilang nga plano matapos nga magdeklara sang giyera si Russian President Vladimir Putin batok sa Ukraine sa nakaligad nga Miyerkules. So pagkatapos to, imbes nga honeymoon, nagpakig-away sila sa mga kontra. Philippine Standard Time, 45 minutos na nakalipas sa takna nga alas 6 sa aga mga kabombo. Sabay sa ato naman nga weather update. Ang easterlies ang nag-apekto sa Southern Luzon, Visayas kag Mindanao, ang Metro Manila kanabilin nga bahin sang pungsod ang maka-eksperyensya sa magal-umon nga kalangitan nga may pag-ulan tugas sa easterlies o kon localized thunderstorms. Sa bilog nga pungsod ang maka-eksperyensya sa mahinay tubtub kasarangan nga paghuyop sa hangin sa nasidlangan tubtod na minhan na sidangan. Ang baybayon ang may mahinay tubtub kasarangan nga pagbalod. Sabay naman sa aton sinit temperatura sa Metro Manila 24 to 34 degrees Celsius. Ang antas sa temperatura 2% ang tsansa sa pagulan. May kabasugon na sa bahin sang hangin nga 5 kilometers per hour. Kag ang sitwasyon sa kalangitan clear with periodic clouds. Sa Baguio, 14 to 25 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 2% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 2 kilometers per hour, clear skies. Samtang sa Cebu naman, 24 to 29 degrees Celsius ang antas sa temperatura, 80% ang tsansa sa pagulan. May kabasugon ang hangin nga 8 kilometers per hour, kag partly cloudy. Sa General Santos, 23 to 33 degrees Celsius ang antas sa temperatura. May 5% nga tsansa sa pagulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 kilometers per hour, partly cloudy. Samtang diri sa syudad sa Bacolod, 24 to 32 degrees Celsius ang antasan temperatura. 49% ang tsansa nga mag-ulan diri. May kabaskugon ang hangin nga 11 kilometers per hour kag ang kabugusan nga sitwasyon sa kalangitan mostly cloudy. Ang adlaw naman nagbutlak las 6:12 subong nga aga kag magatunod las 6:04 karon sa Kasisidmon. Philippine Standard Time, 48 minutos na nakalipas sa takna alas 6 sa aga mga kabombo. Kabuyan to ang pagdulong lamon sa inyo sa madalag ko. Bag-o, mainit-init pa ang mga balita dito sa Bombo News and Views Morning Edition. Kag standby na kamo sa masunod nga programa ang Bombo Report 2nd Edition. Upo naman sa kay Bombo Erlin Bayonita. Kag sa gyapon, ini ang inyo nga mga tagbalita. Bombo Franz, Sandro Burgos. Kag Bombo Jazz de Jesus Madrigal para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall, #1 sa Bacolod, Basta Radyo Bombo! Sabay naman sa aton siningan news analysis, agin padala sa aton maukon nga tagpalamati pagkabasaw ni Bombo Daniel Acciones. Ang aton siningan news analysis may tigulo Fire Prevention. Fire Prevention Month aton ginasaulog. Panumdum sa aton nga maglikaw gid sa sunog. Panimalay proteksyonan batok sa kalayo. Hindi na naton paghulaton nga tanan naton nga mga pagkabutang mangin-abo. Mga puluyan nga sa slum area. Amugid ang sa kalayo ginapunteriya. Ano abi kay kung diin pa nga nagaikit-ikit ang balay, dito pa kag ang mga octopus connection nagasinablay. Dugangan pa sa mga appliances nga gubaon, mga wiring nga may loose connection, kapabayaan sa mga nagabaga nga dalapugan, may mga ginapabayan pa nga kandila nga ginsindihan. Ini amo ang mga ihimplo nga ginpahayag sang Bureau of Fire Protection nga sa mga pumuluyo ang dapat gid dumdumon. Hindi lang sa bulan sang Marso ini ang dumdumon,
kundi sa tagsa kation sang pagpangabuhi naton. Ang ini ang pangunahuna pananawan ang ginpadala ni Beethoven Lazaro sang Silay City, Negros Occidental. Sa mga tagpalamati isang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Tips sa good malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sa good malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mga pamatanon ang masaming nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig